nga mga programa. So angan lang gid anay kay daw may ara kita sa pila ka mga problema diri, no? Dugay-dugay mag-resume na kita sa aton sini nga Facebook Live kag subong man sa aton sini nga YouTube channel. Ara lang kita subong sa aton sini nga 630 kHz. Why gid problema sa aton sini nga 630 kHz? So kay sa gihapon bisan magkainano, bisan magka-problema kita sa aton siniiya nga iban nga mga palaagyan kaangay sang Facebook Live kag YouTube channel, ang 630 kHz ya steady pulso na iya mga kabombo. So ara na kita subong sa Facebook Live, no? Kag subong man sa aton siniiya nga YouTube channel mga kabombo, aber lantawon tang aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagplamati, ang aton siniiya nga mga suki agud nga maka ma-welcome naton sila subong diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Sige, sa tanan dira nga nagalantaw na sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod. Hello and good afternoon. Saliwat welcome diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Kag subong man sa aton sini nga YouTube channel, mga kabombo, don't forget no to like, share and subscribe. At the same time, just hit the notification bell below. Agod nga mga kabombo kon ara na kamo dira iya, kung may bag-o kita ya, may panibag-o kita nga mga live videos diri, maano kamo ma-notify kamo. Sige, ba kompletos rikados na no ang aton sini nga palaagyan diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. 630 kHz, no? 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Subong man sa aton siniiya nga official website, ang www.bomboradio.com. Why man problema? Ara kita dira, no? Kag at the same time, ara kita sa aton si Bombo mobile app sa inyo sinitag sa mga cellphone. And of course, sa aton sini nga Facebook Live, hello and kaway-kaway sa aton sini iya nga nagalantaw na dira sa aton sini nga Facebook Live. Kag subong man sa aton sini nga YouTube channel. Sige, ara na kita mga kabombo no sa aton siniiya nga mga palaagyan diri, kompletos rekados na kita. So again, no, welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang kag saliwat ini ang inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Biyernes, Pesa 7 sa bulan sa Enero 2022. Yari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si masuki ang abahanon hanggat ako'y nabubuhay. Produkto sang Bombo Music Festival 2019. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naalamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako
Sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Dito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas. Sa takda ng alas 2, mga kabombo. Amoy adto ang aton siniiyang kahapon lamang opening song, Hanggat Ako'y Nabubuhay. No? Produkto sang Bombo Music Festival 2019. Pamangkot Miss Jazz, ara na kamo sa Facebook Live, sining ko angan-angan ng gidanay, no? Ara kita sa YouTube channel, no? Kadto lang kita anay sa YouTube channel kay ang aton siniiyang Facebook Live daw alang-alang pagid. So, sa mga suki naton dira sa Facebook Live naton, no? Litol lang kita anay sa aton singa YouTube channel, mga kabombo, no? Just type Bombo Radyo Bacolod, okay? Ate, sige ara na gani sila ho sa aton siniiyang YouTube channel, no, sa mga nagalantaw na dira karon sa aton singa YouTube channel, no. Ate, sige kadto lang kamo to anay, at the same time pamati lang kita anay sa aton siniiyang 630 kilohertz kag subong man sa aton siniiyang video sa aton sining live audio streaming via our official website, ang www.bomboradio.com. Kag subuman ang www.bomboradio.com/bacolod sa aton siniiyang local website. Angan-angan no naton mga kabombo. So diri kita anay sa aton singa YouTube channel kag 630 kilohertz kag subong man sa aton siniiban pagid nga palaagyan. Sa mga suki naton sa FB Live, angan-angan lang anay. Okay? O sige. Ang aton siniiyang pambukas nga bahanon produkto ato sang Bombo Music Festival, Hanggat Ako'y Nabubuhay. No? Bombo Music Festival 2019 gin-compose ni Chris Ediher, isa kaanay piano instructor. Hindi man maasi-asi mga kabombo, no? Ang mga ginapabugal naton nga mga people behind
each of the beautiful song, original beautiful song nga ginapabati naton diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Imagine atong nag-compose sang Hanggat Ako'y Nabubuhay nga bag-ulan naton iya na batian kag nakitaan sa aton sini nga YouTube channel. Mga kabombo, gin-compose ni Chris Ediher. Ini si Chris Ediher, for your information, isa kaanay piano instructor sa St. Paul College of Davao dito sa syudad sang Davao. Mga Davaoenyo ni ang ang taghimo kag bisan ang tag-amba no, ang matahom nga si Valen Grace Lagunilla taga taga syudad sang Davao man, mga kabombo. Ining si Valen Grace Lagunilla isa man ini siya ka miyembro no sang Davao Chamber Singers and Sing Philippines Youth Choir, no? Nga gina-organize sang Philippine Madrigal Singers. Wow, no? Si Valen Grace Lagunilla isa man ka musical influencer, no, sa patag sang mga genres nga classical, Broadway, pop, rock, alternative, jazz, kag suman Christian songs, no? Hindi man basta-basta. That is why nga kung kamo dira ang may abilidad sa pag-compose sa mga matahom nga abahanon, why not compose na kamo subong kay diri sa Bombo Radio Philippines ginapangitaan ginapamaagi, especially to discover your God-given talent, no? For how many years na nga nagratsada ang Bombo Music Festival sa sining pandemic times nang kita nga nag-untat lang gid anay temporaryo, no, kay ti kabudlay no sa aton sining sitwasyon. Pero sa gihapon ara sa inyo ang liave, ara sa inyo ang palaagyan, no, parang kung paano naton ma-appreciate ang inyo siniiya nga ang inyo sining talento nga ginhatag sa Dios, labi na gid ang talento sa pag-compose sa mga beautiful original songs, mga kabombo. Kaangay sang Hanggat Ako'y Nabubuhay, katahom-tahom sang mensahe, mga kabombo, no? Perfect kag swak na swak sa sining panahon naton, no? Sa sining panahon nga may pandemic, ara naman baw palihog, no? Daw naga-escalate naman kita, imbes nga masarurot kita pa idalom para nga makabalik kita sa aton sining normal life, no? Although it's new normal, pero at least normal, no? Subong niya daw naga-escalate naman kita amat-amat. So ang sekreto ara gihapon sa aton, no? Si Miss Jazz abi ninyo, back to basic. Ako pag-abot ko kaina siling ni Bombo Ann Marie ang upod ko diri sa admin siling niya in full battle gear. In full battle gear naman si Miss Jazz, no? But silingon may ara ako sa face mask, may face shield pa ako. Nga ginaproteksyonan ko lang akong kaugalingon, no? Wala labot ginaproteksyonan ko akong kagalingon, ginaproteksyonan ko akong siling mga kaupo diri sa Bombo. Kaya ti upuray kami di everyday. Magpauli naman ko sa balay, ginaproteksyonan ko naman ang akong siling nga pamilya. I have my baby there, si Baby Budikdik, my husband, Sir Dennis, and of course si Mami Menchi and Papa Glenn. Di magpauli ko kinanglan, mag-abot ko sa balay, no, hindi pa ko na magdiretso anay. No, although nga gayapayapang akong sining baby. Mami, hindi anay, no? Kadto anay sa kusina, dito anay disinfect tanan-tanan pang hinaw, paligo, half bath, pamutang sang alcohol, kag amo pa ang pagsulod, mga kabombo, no? Kay we have to protect our own rank, no? We have to protect our own barracks. We have to protect our own house, our own family, no? So susubong niya kiber no? Ma at pa malay at pakialam ni Miss Jazz kay tiga commute ako ya everyday. So damo ko yang maupod sa jeep, sa tricycle, sa taxi, no? So exposed ako, so I have to put on my full battle gear, no? With the face mask and face shield. Social distancing as much as possible, mga kabombo. Susubong kabudlay
may Omicron na nga bag-o nga variant. Medyo dulo delikado kita mga kabombo, no? So kinanglan amo na, no? We will do our part, no? In one way or the other, no? In our humble little way, no? Maat pa, malay at pakialam, kung tulukon ka sa iban, mambal ka lang yan. It's okay. You know, amo na blang ginatawag nga, it's okay to be okay. It's okay to be OA than sorry. Right? Agree? No? It's okay to be OA now than sorry later. Overacting si Miss Jazz nga grabe gid ang iya siniiya nga pagbutang sang face mask and face shield. Although mabulubudlay sa aton magluginhawa, no? Pero sige lang, mag-abot sa balay ti kuha naman na kakas naman ina mga kabombo, no? Iti si Miss Jazz nga daan niya, it's a public knowledge, although nga God is good to me, pero I have a asthma, no? So ara ako na belong sa with comorbid nga grupo, no, asthmatic. So I have to take good care of myself. Kag kamo man dira mga kabombo, no? Although nga we are doing our very best, ang pinaka-importante gid diri ang aton sini nga pagpangamuyo. Sa subong daw ga ano naman amat-amat naman kita nga daw nagalala mga kabombo, no? Pero sa gihapon ang aton sini iya nga pagbinuligay just like before, no, antes pa man santanan nagabinuligay na kita. So we should do our we should do our part, no, labi na gid sa aton siniiya nga kaugalingon, no, maamligan nato ng aton si kaugalingon kag maamligan nato ng aton si ginakadtuan permi sa aton si mga office, sa aton siniiya, especially sa aton sini nga balay, no. Sulo sakripisyo lang gid anay gusto ko na gid magpuuli man sa akon siniiya nga pinalanggang Iloy, who is already 89 years old, pero manog 89 na, pero sa gihapon hindi lang gid anay, mga virtual lang gid anay, no, virtual family reunion or virtual family altar mga kabombo. Dra lang gid kita anay, kulukit anay. Okay, si Ivan Cerveza nagsaylo naman anay sa aton singa YouTube channel, no. Sa kay Ivan Cerveza mayong hapon, Miss Just keep safe. Kag subong man ara na si Abigail Marinas watching from Makati every day sa Bombo Radio Bacolod. Kag si Edna Bacan. Good afternoon, Miss Just, tamayaw lang ko. Di samtang nagahilay-hilay ka nagapamati sa imo kag nagalantaw sa YouTube channel. Sige pa, tipyok lang kamo anay sa aton sini nga YouTube channel kay may ginakulukay o pakita sa aton sini nga Facebook Live. Okay? Sa mga wala pa dira nakatultol, kadto kamo sa YouTube and then you type Bombo Radio Bacolod. Kay ara na dadayon, no? Ang aton siniiya nga pag mga live programs. Sige, in fact, ara na sa nasiling ko na sanday Ivan, Abigail, kag Edna Bacan. Sa aton sining mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga gamatag palamati sa aton si Masuki, sa sining hapon may ara naman kita sang pagabasahon nga sulat, true to life story naman, ang akon sinisig hapon pagpangagda sa inyo, no? Kung makapaambit ka mo sa inyo sining sulat, you know what? Dako na siya nga merito sa aton, no? Especially kung may tinuga o kung may soul nga natandog sa aton siniiya nga kasaysayan nga ginabasa ko diri, no? So ang liave ara sa inyo, no? Ipaambit, i-share ang inyo si makasaysayan. Kay bisan mga kahapon lamang nagin man ato, no? Mga nagliligad naton nga sana siling na naton, let bygones be bygones, past is past. Pero diri sa kahapon lamang, amo ni siyang rason, no? Ang aton si managliligad, why not share diri sa aton sinipalatuntunan sa inyo sinima kasaysayan, a good nga makuwaan, mapuslan sang iban, no? Kung napuslan ninyo didto sang una, kay sa subong na lang puwasan ninyo, ari pa kamo subong, di kundi sa subong damo pagin ang makapulos sa aton siniiya nga mga inagyan sa kabuhi sa aton sini nga mga kahapon lamang mga kabombo. Aber ipadala, no? I-email. Una gid dira i-email sa aton si email address. Again, ang aton si email address bombo
_Bacolod at bomboradio.info. Sa liwat, ang aton si email address, bombo_bacolod at bomboradio.info. No? In small letters, agod nga mapadala ninyo ang inyong siniiyang nga mga kasaysayan. Pwede man sa Facebook Messenger sang Bombo Radio Bacolod or sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod. Agod nga magitaan naton dayon kang mabasahan naton diri sa aton sining nga palatuntunan kahapon lamang. Yara naman, nagtipyok naman diri sa aton sini nga YouTube channel si Francis Dale Canson. Good afternoon sa imo, Francis Dale Canson. Perlitz Navarro, good afternoon. Salamat gid Perlitz, no? Sa nasiling ko na kadto kamo anay sa aton sini nga YouTube channel. No, kadto kamo sa YouTube, i-type ang Bombo Radio Bacolod. Kay makitaan nyo dira ang aton sing mga live programs kaangay subong. Diri kita anay sa aton siniiya nga YouTube channel, diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Bao, may nagmensahe man diri siling niya, Miss Jazz, I really love the song Hanggat Ako'y Nabubuhay. Sana siling ko nagani kanami sang iya sining nga mensahe, no? Samtang buhi kita, may paglaom gid. Samtang buhi kita, may mahimo pa kita, no? Samtang buhi pa kita, pwede kita iya maka himo sangkon ano ang aton luyag nga ihimuon basta ang aton sini nga ginahimo ya hindi lang sa paghalit sa aton sa isig kapareho, no, kundi sa kayuhan hindi lamang sa aton kaugalingon, sa kayuhan hindi lamang sa aton si kaugalingon nga pamilya, kundi sa kayuhan man sa aton sini nga mga neighbors, kundi in kamo iya nagapuyo sa inyo si community, sa aton sini nga society, sa aton si bugos nga Pilipinas, and as one of the residents, no, of this a beautiful world of ours, no, our planet Earth, no. So kinanglan sa subong pala nga daan niya, samtang nga buhi pa kita ya, himo na kita sang kayuhan in our own small way, in our own little way, no. Kay kun wala na kita diri, ti ano man abi ang ihandumon sang iban sa ato, no. So kinanglan na hindi lamang para sa paayos ang aton sining imahen, no, sa aton sining iya nga image, kundi ang importante sa tanan sa tubangan sang Dios, no. Kay ti amo nang pinakaimportante mo, no. Ay kaduwala na iya kun ano mo mapatay kita, anong habalon sang tawo sa imo, no. So kabay pa sa tag adlaw-adlaw nga tanan samtang buhi pa kita, we will do our share, no, make a difference ika nga, no. Okay, wala ta kwarta, ti sige lang kun di ka kabulig, sa lain naman yung nga bagay, ikaw ang pagkabulig sa iba, no? Even your time is precious, no? If somebody is asking, pwede ko ikaw maistorya, pwede ko ikaw ma-pour outan sa akong sininga problema, no? Bisan amula na, no? Ang imo sininga precious time, ang imo sininga panahon nga jutay ihatag mo, dako na naiya nga bulig sa sina nga particular person nga nagapangayo sa imo sini nga time nga pamatian ang iya sini iya nga gusto nga i-pour out, no. Isan sa amo na nga bagay mga kabombo, no, hindi lamang ya kwarta ang aton sini iya mabulig sa iban, although sa subong bangod sang kapigaduhon mas nami pagid, no, kung may kwarta lang kita daho dayon kay para nga malunasan ang problema ika nga sa Tagalog. Pero kung wala kita kwarta, kay kita ang nagaproblema man sa kwarta, damo pag gina nga palaagyan nga makabulig kita sa aton siniisig kapareho. Okay? Sige. Sa mga nag-request dira sang hanggat ako'y nabubuhay, amo na ang akong si mensahe, amo na ang pampag-good vibes ni Miss Jazz sa nasiling ko na, no? For this song speaks about a deep and unwavering commitment to the one that you love. Hindi lamang aton siniiyang pinalangga sa kabuhi,
sa aton sini iya nga asawa o kun bana, sa aton sini boyfriend or girlfriend, kundi sa mga pinalangga naton, no, sa aton sini nga dearest neighbors, sa aton sini nga dearest friends, and to our fellow men, no? Ang commitment sa aton sini unwavering kind of love. Ang words sa melody diri mga kabombo simple man lang, no, but beautifully expresses the kind of love that sacrifices everything and embrace that sacrifice, no. It is a pledge ang aton siniiya nga promisa, no, nga to experience love that dispel fears and doubts, mga kabombo. Katahom, no, kanami isang pag-interpret ni Miss Valen Grace Lagunilla nga taga syudad sang Davao man. Ang ini nga ambahanon, kung ika'y nalulungkot sinta, no? Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin, di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mo ang pag-ibig ko'y di magbabago. Tahom, no? Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Samtang ari kami diri sa Bombo Radio, we are here to serve you sa masarangan namon, mga kabombo. No? Sa gamay man nga pamaagi o kung sa dako man nga pamaagi. No? Amo na diri ang pinaka-rason. That is to serve you, our dear listeners. Sige, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalipas. Sa takna nga alas 2 ang aton sining mga mga barkadahan sa YouTube channel. Ara na sila ho. Da sila nagtipyok. Si Isabel Cantila. Sila nga, hi Miss Jazz, good afternoon. Sige, Isabel Cantila, salamat gid. Dira ka mo anay kadto sa aton sining nga YouTube. Are we in sa Facebook Live ta, Bombo Cam. Sige, hindi lang alang-alang pagkikita sa aton sa Facebook Live sa mga nagyapin na mangkot. Dira kita anay sa aton sa YouTube channel. Okay? Sa liwat, kadto ka mo sa YouTube and then type Bombo Radio Bacolod. Kag-ara kita dayon, no? Ara man kita subong no mababatian sa aton sa 630 kilohertz and of course sa aton sa iyang official website, local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Magabuya ako anay sa pila ka mga panomdom. Magabalik ang aton si Platuntunan kahapon lamang pagkatapos ginamang sini. Ang husto nga paggamit sang earphones o headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.